95 ka close contact sa mga nagpositibo nga personnel sa Philippine Coast Guard Western Visayas gimpay dalom sa swab test. Mga ahensya sang gobyerno sa pulon sang COVID team. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagdangat sa 95 ka mga empleyado ng Philippine Coast Guard District Western Visayas ang nalista nga close contact sa napulo ka mga PCG-Personnel nga natapikan sang COVID-19. Umpisa kahapon, ginpaidalom na sa RT-PCR test ang mga ini, agud mahibaluan ang estado sang ilay kaayong lawas kasunod sang paghiwat sang ahensya sa aktibidad sa sulod sang ila opisina sang tinalikdan nga semana. 50 ka mga personnel pa nga nadala sa contact tracing, and today may additional kita nga 45 ka mga PCG personnel man kag-contact trace nila sa mga positive patient naton. Sang damnag lang na record nga nagpositibo ang mga empleyado sa mga nagkalain-laing ahensya sang gobyerno kapareho sang Department of Health kag Department of the Interior and Local Government. Bangod sini luyag sang COVID team nga sa pulo ng mga national government agencies agud mapahanumdum ang protocol sa paghiwat nila sa mga aktibidad. Ang mga protocols nga ginobra nila sa tagsa nila ka opisina, kag ma-remind sila nga kung may activities giman kita i-conduct, hindi giman mapaiway, kaya allowed man ini siya under MDCQ, iiwas kinato ng pagkaon-kaon. No? Kumbaga, mag-activities kita, kung pwede, ang pagkaon anay hindi lang within sa activity area. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.